Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon balita evening edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 24, 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mawatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor. Kag Action Day Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. COVID-19 patient naglumpat sa ikalimang panalgan sang hospital, patay. 20.4 million suspected shabu na kumpiskar sa duha ka biyahero. Sa balita national, risk-based allowance ipatuman sa mga health workers. Bank accounts ang pila ka mga manunodlo ginhak. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalo. Action Radio Philippines Standard Time las 6:14. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka COVID-19 positive patient matapos nga maghikog sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa may barangay Nueva Ciudad sa Bacolod, Gaina sang aga. Ginpahing ni Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon na naglumpat ang 68 anyos nga lalaki nga residente sa Bacolod City gikan sa ikalimang panalgan sang hospital nga building kag nagtupa sa atop sang water treatment building facility sang hospital. Ginpahing ni Pendon nga nakabati lamang sang mabaskog nga nagabong ang gwardya sang hospital kag nakita na lamang nga nagahapa sa atop ang pasyente. Nabaling tiil kag nakangkon sang pila sa ulang pasyente nga gitunahan siya kamatayon. Ang napatay ang isa ka COVID-19 positive patient nga naka-confine sa regional hospital. Depresyon ang nagapanguna nga motibo nga ginalantaw sang kapulisan sa paglumpat sang isa ka 68 anyos nga COVID-19 patient gikan sa ikalimang panalgan sang West Tower kag nagtupa sa atop sang water treatment building facility sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pindon, duha ka mga pasyente ang naka-confine sa sulod sang room 511 sang hospital. Ang pagkakupod sang napatay ang na-discharge pasado las 12 kainasan sang udto. Sa investigasyon sang otoridad na ibaluan nga ginhatagan pa sang bulong ang sang attending nurse ang napatay pasado las 12:30 sang udto. Kag naibaluan man sa kapulisan nga nag-ayo na ang napatay nga magwa sa isolation facility. Suro kay Pendon, mahimo nagtuyo nga magpalagyo ang napatay gikan sa isolation pinaagi man sa paglumpat sa building. Ginpayag man sang hepe nga wala sang foul play sa mga insidente. Madamduman, Enero 21, 2022 sa nagasulod sa hospital ay napatay, bangod nga nagpositibo inoy sa COVID-19. Sa iban nga balita lokal, na-recover ang 3 ka kilo sang ginasuspetsoan na shabu nga nagabili sang 20.4 milyones pesos sa duha ka mga maranaw nga nagsakay sa roll-on, roll-off o konroro vessels sa padulong sa may syudad sang Bacolod kaina sang udto. Ang mga nadakpan, ginkilala Sanday Azlani Diso Mangkut Uzman, 38 anyos, kag Jalaine Muhammad Ambulo, 32 anyos nga pareho tumandok sang Marawi, Lanao del Sur. Ginpahing ni PDEA Negros Occidental Agent Bambu nga nagapatigan sang regular nga profiling kag paneling ng mga personnel sang PDEA sang nadetect sa isa ka K9 ang salakyan nga may unod sang illegal nga droga. Nakuha sa compartment sang salakyan ang 3 ka putos nga may unod sang ginasuspetsoan shabu. Na-recover man sa kapulisan ng 2 ka touch screen nga mobile phones kag personal ID sang mga suspect. Bawod sa na-recover nga ginasuspetsoan shabu, ginakabig ang mga nagkaladakpan nga mga high value individuals. While we conducted this paneling there sa Ruro, our K9 and also the K9 of Coast Guard nag-indicate siya no, sa illegal drugs, sa narcotics. So, suspected nga siya po. So, usisa ta ang iyang unod sang salakyan nga na-indika. Ang tingog ni PDEA Negros Occidental Agent Bambu. Ginpanginwala naman sa mga nadakpan nga ila ang mga ginasuspetsuan shabu nga na-recover sa PDEA Negros Occidental. Sa pagsaysay ni Jalani Muhammad Ambulo sa Action Radio, ginpaulam lamang sa ngiyabyan nga residente sa Metro Manila ang salakyan matapos sini may baluan nga magapauli sila sa Marawi. Aligasyon pa ni Ambulo, masaminan nila nga alagyan ang syudad sa Bacolod kung magpauli sa Marawi
Bangod nga nagalabay sila sa ilang mga kakilala sa barangay 31 sa syudad sa Bacolod. Dugang pa niyang bulo, wala man ini sang ideya nga may nakatago nga droga sa compartment sang salakyan. Kag palayag pa sini nga sa online lamang gid sila nagkilalahay sang persona nga nagpahulam sa ila sang salakyan. Anong kilala mo? Nangis sunod ito na mga salakyan. Kaibigan ko lang po, sir. Kaibigan. Sabi niya ipapawi daw. Intensyon ninyo, sir, bakit nyo kinuha yung salakyan? Hindi, pinabiyahe sa amin yan. Pinabiyahe lang. Oo. Anong sabi sa inyo? Sabi niya ng uwi ba kayo ng ano nga ito, hindi, Marawi. Sabi ko, sige, uwi kayo Marawi, bakit? Mag-aeroplano kami. Sabi niya, yung sasakyan, dalhin niyo na lang. Ay, sabi ko, ayoko. Ang kabahin sa pagpahayag ni Jelani Muhammad Ambulo. Angot sa mga balita, ginkompirmar naman ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Captain Lodovico Labrilla ang grupo Nanday Uzman kag Ambulo ang madugay na nga gina-surveillance sa mga otoridad. Ginpahay ni Labrilla nga base sa impormasyon gikan sa mga confidential informant. Makatato na kabeses nga nagabalik-balik sa syudad sa Bacolod ang mga suspek. Nagpasalamat naman si Labrilla sa kooperasyon sa publiko sa paghatag sa mga impormasyon sa Coast Guard. Sa katapusan nga balita, lokal, ginaduso sa karon sa Bacolod LGU nga tugutan ng inbound passengers halin sa Manila nga magpresentar na lamang sa negative rapid antigen test para sa mga fully vaccinated. Nagpadala sa sulat si Bacolod City Mayor Evelio Radia kay Governor Bong Lacson nga nagapangabay sang virtual meeting sa tuyo nga ma-harmonize ang travel guidelines. Base sa sulat ni Radia, nakabaton sa madam o concern ang syudad ka mga opisyal halin sa inbound travelers halin sa Manila, angot sa requirement nga negative RT-PCR test result nga dapat 72 oras antes ang ila scheduled flights. Pero bangod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa NCR, ginapahayag sang alkalde nga madamo ang RT-PCR test nga ginapatigayon sa mga DOH accredited clinics kag molecular laboratories nga nagaresulta sa pag-release ng test sa lapaw na sa 72 oras ka required period. Sunod sa alkalde, ginpalamot man sa ilang concern angot sa presyo ng RT-PCR test nga 3,300 pesos to 5,000 pesos sa kada test. Ikumparar sa RAT nga 800 pesos kag magwa ang resulta sa sulod sang 30 minutos. Pero pa kay Leonardia, ginakonsiderar man sang syudad nga ang mga pasahero sa Manila nga wala nakakuha sang kopya sang ila RT-PCR test results sa insaktong ation bangod sa delay sa molecular laboratories, ang tugutan nga makasakay sa eroplano pero dapat magpaidalom sa RAT sa pag-abot sa Bacolod Silay Airport. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time GTX 500 capsule mga Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Chabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala ng traffic or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinananon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa bunga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time, kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang DOH nga pag-aisla ng Special Risk Allowance kon SRA sa mga healthcare workers sang mas inclusive kag mas responsive nga one COVID-19 allowance o kon OCA. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang mga health workers nga ginakabig high risk ang makabaton sang 9,000 pesos sa kada bulan, 6,000 pesos para sa mga moderate risk kag 3,000 pesos para naman sa low risk. Ginkaron ni Vergere nga wala sang may naiban sa allowance kundi gin-consolidate lamang para mas madasig kag may regular nga mabaton ang mga health workers. Ina-validate sa karon sang Department of Education ang report angot sa pag-hack sa pila ka bank account sa mga public school teachers. Una diri gin-report sang Teachers Dignity Coalition kon TDC nga pila ka mga miyembro sini ay nagareklamo nga ang pondo sa ila payroll account ang gin-transfer sa iban nga bank account o kon sa mobile wallet banking service. Suno kay TDC Chairman Benjo Basas, ila na ginpamalo ang pila ka opisyal sang DepEd angot sa nagakatabo nga pag-hack sa account sa mga manunudlo sa Land Bank of the Philippines. Pila sa gin-report nga ginkawat sa kada manunudlo ang nagabalor sang 26,000 pesos tubtob 121,000 pesos o kon gikan sa ila regular nga sweldo kag holiday bonuses subungan lifetime savings. Sa dugang pangabalita national, may pagklaro si acting presidential spokesman Carlo Nograles nga daan ang video ni Presidente Rodrigo Duterte nga naga-discourage sa publiko nga magbaton sang booster shot sang COVID-19. Sa ginpagawa nga statement subong adlaw ginpahayag ni Nograles nga ang video clip nga nagawa online ang kuha pa sang Setyembre 2021 hag sa among nga tion prioridad pa lamang sang gobyerno nga ma-fully vaccinate ang publiko. Ginpahayag ni Nograles nga sa among nga tion 21 milyones ka mga Filipino ang fully vaccinated kag prioridad sadto nga magsaka ang numero kag wala pa sadto na aprobahan ang paghatag sang booster shots. Sa recorded talk to the people ni Duterte sang September 30, 2021, iya ginhambalan ng publiko nga hindi magbaton sang masobra 2 ka dosa sang COVID-19 vaccine. Pero pathag ni Nograles nga Nobyembre 2021 lamang sang ginaprobahan sang gobyerno ang booster shots sang nakakuha ang gobyerno sang nagakaigong nga supply sang bakuna kag mataas na ang porsyento sa mga fully vaccinated. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Gin pasalamatan ni Manila Mayor Esco Moreno si Health Secretary Francisco Doc III kag Chief Implementary Secretary Carlito Galvez Jr. sa pagbisita sa 344-bed hospital nga gintigana para sa mild kag asymptomatic patients. Suro kay Moreno, gilaragway ni Doc bilang first-class facility ang field hospital nga may kompleto nga equipments kag amenities nga kinahanglan sa mga returning overseas Filipinos agud makakompleto sa ila isolation procedure. Ang Manila COVID-19 Hospital gintukod sa sulod sa 52 ka adlaw bilang parte sa plano ni Dumagoso nga pakigbatuan ng kaso sa COVID-19 pagiman sa paghatag sang nagakaigo nga hospital care nga may available nga bulong para sa mild kag asymptomatic patients. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 32 sa inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Enero 24, 2022, sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number 1. Manila Broadcasting